Kumusta naman mga pinalangga naton nga mga tagpalamati, magulugal umon nga kahapawnanon para sa tanan, nga dugay-dugay magabundak na naman ang ulan. Ulo aligmat lang dira. Ang aton man pagpangamusta sa inyo sa sininga hapon, kamusta ang pagpaniyaga, kag kamusta man ang sitwasyon sa karon nga maulanon nga panahon. Kamusta ang paglagaw-lagaw ninyo? Samtang ginapatigayon ang Masker Festival diri sa Banwasang Bacolod. Kung ano man mga feedback ninyo dirha mo kadamo, no? Kag magluwas pagid sina Tita Wilma, ang aton man mga kauturan iya mga reaksyon nga nabatian naton sa sining implementasyon man sa dugang nga saka sa platihan. Pero kamusta hon tayo anong panyagan nyo da? Kamusta din ang inyo pagpanyaga sa kutob sa malabutan sa nga itong sinipagpangalagad karon iya nga adlaw? Martes nga edisyon sa This Is My Life, Oktobre 4 na, tuig 2022. Sa kutob man sa nga itong sinimalabutan, karon nga adlaw sa itong sinipagpangalagad, magluwas diri sa Banwasang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, kag Subo man dira sa pihak iya nga probinsya sang Oriental kag Central nga bahin sang Negros. Kumusta man dira? Mariak ginadang sa natunga-tunga iya nga bahin sang aton sini probinsya, no? At sang isla sang Panay na mariak gina sila tungod ano titawe kung paano na bala na ang dalagan man sang ila kondisyon dara na maulanon nga panahon kinanglan ulo alerto lang kita man kinahanglan lang gid ayabo ay ho, but anyway okay lang na siya Tita Wilma, pero sa karon man nga hapon sa gihapon updanay kita diri sa This Is My Life tugtugtak na alas 3 nga pagalingawon kamo ni Tita Wilma. Aton man pagbasa sang sulat dugay-dugay, ang sulat nga aton pagabasahon sa sininga hapon nahanungod sa bawdagi na problema na naman sang asawa ang iya sa sitwasyon tungod sang malawig-lawig nga pagkadula sang iya sinibana, na malawig-lawig nga pagkadula sini sang iya sinibana. Kag karon nangin problema para sa iya. Ano ay han ang natabo man? Ano ayan ang natabo? So pamatian nato ng kaungdan sa iya sulat sa sininga hapon, kag ang aton man panugdaon kag paambit sa aton sa mga opinyon. Ara lang ang aton text hotline ina mga nagaupod sa aton pagi sa ilang mga radio, no? So 684 kilohertz na sulat lang naton. Type naton direct kag ipadala sa text hotline sa Action Radio Bacolod sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag magluwas man sina sa mga naka-online naton nga mga kauturan, ara lang nga aton sa chat room, no? Aton sa chat room, pwede man kamo da kapanugdaon. Kag pwede man ninyo inamalay kag ma-share kag ipadalaman sa This Is My Life dira pakilay kapag share pati na iban nga mga public affairs programs sa Action Radio Bacolod na pwede get na kag tanan nga mga natipon dira nga mga balita sang amon sa News Center, iban pagid nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Okay lang kag kun balikan ko ang akon man sinigin hambal, wala gid lamang madugay para sa aton mga kauturan, ilabi na sa aton mga kauturan dira nga may mga sulugaton nga mga estudyante sa tiyon sang kahaponanon. Sa gihapon ang reminders ni Tita Wilma, padayon ina, wala labot sang face mask, papadayon man ang aton pag-remind sa inyo, magdalagid proteksyon para sa inyo sinilawas, ang payong kalo o kon jacket man, kinahanglan ged kay hindi lang mabalaan magbagusbos ang ulan kag ang lusungay bala sa tubig baha, kay hindi lang ya mapaktan diin nga parte sang aton sinilugar baha. Kinahanglan gid lang dira naton ang ulo aligmat man kag mag pulo pahuway man,
pulo pa huway man kag paminsar kung ano naman ang aton sinipalan iya punon karon kung anong aton sulod anon iya para sa aton man pagpaniyapon karon pamahaw anay tawi bisag hapunanon pero amo na siling kuya paambit lang tada bala kung anong aton dira nga palamahawon karon okay lang na siya Tita Wilma kag magluwas man sina siplatan tanay dalagan sa aton panahon kay hindi naman alipod sa aton nga maulano na aton sini panahon pero sa nasiling naton so far do wala man sang weather disturbance gin masiling naton may bagyo or may low pressure area kay sa aton man nahibaluan paagi man sa weather forecast sang pag-asa ining easterlies sa bahin inaiya sang sidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas. Kung easterlies bisang gaulan-ulan mapaang ang dapyas ang hangin, no? Ina ang gina-experiensya dito sa bahin sang sidlangan nga bahin sang Luzon kag Visayas samtang intertropical convergence zone naman kun ITZZ ang nag-aapekto sa bahin sang Mindanao. Kag ang bahin naman sang Cagayan, Isabela, Aurora kag Quezon, magalumon ang kalangitan, may lapta-laptaman nga mga pagtupa sang pagpanalithi kag pag-ulan, kag may araman panalagsa nga pagpanaguob bangod sang ITZZ. Kag masiling tabla panaguob bangod sang ITZZ or intertropical convergence zone kay mag-ara pagid localized thunderstorms nga posible magaresulta man sa mga pagbaha-baha kun landslides tungod sang mabaskog nga pagbubo sang ulan kag pagpanaguob. Diri naman sa aton kasarangan kag pagulugalom naman nga kalangitan ang aton sini maeksperiensyahan kag tungod man sang intertropical convergence zone kun nga mabulubugnaw ang aton sini panahon. Alauna 43 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan bala naton ining saka sa platihan gamay lang gid kay ang concern ni Tita Wilma dere is ang nagkakaapektuhan. Una-una ang aton pagsinalayo sa adlaw-adlaw nga tanan, ilabi na sa mga naga-commute, nagasakay sa mga di pasahero nga salikyan. May ara ginman nga mga drivers ang mga di pasahero nga salakyan nga bisan wala taripa nagapanukot maayo lang pero kung kisa depende naman na sa mga commuters depende na sa aton nga mga pasahero kung mahatag konsiderasyon pero may ara gid kung kaisabaw nga nagaguwa gid ang pagkapilusupo kag pagapilusupa ara na lang na iya sa aton nga mga pasahero pero so far sa aton man nakuha nga mga balita kag nakuha naton nga mga informasyon nasyonal nga ang aton ni LTFRB, di ba? Ang aton ni LTFRB naghatag talana nga kinahanglan makakuha sang taripa or ining fare matrix nga ini kag ti may kabudlayan man sa bahin sang aton sini mga operators sa mga di pasahero nga mga salakyan kay ti aton man nakuwang informasyon aton man nakuwang balita kahapon nga kung madumdumay naton nga ang isa ka national transport group ang Piston may kabudlayan gid man para sa ila kay una bes nagambala ang talana sa ila 1 week lang ang pag-process para makakuha sang fare matrix ti hindi man na madali-dali tamo na gani nga nagapangabay sila nga although nga may ara gin man extension pagkatapos sina nga talana nga inadlaw kay ti pagkalunas kahapon implementasyon sang saka sa platihan ti medyo dira na nagwang mga problema sa bahin sang pasahero kag mga drivers di ba pero ti may atutugan ni gin-suggest kag ginpanawagan man sang Piston National nga kung pwede tani ginano nila sa may LTFRB nga basi malang kung pwede pahanugutan nga ang mga asosasyon ang pag-issue bala sang fare matrix ipaagi sa kada asosasyon transport groups para hindi man mabudlayan ang aton sini mga drivers kag ang aton man mga operators. Kay ba mo sa mando isang LTFRB kinahanglan nakapaskil mo, di ba? Kinahanglan nakapaskil ang taripa, ang inang fare matrix ngayon sa mga salakyan nga makita sang mga pasahero. Pero sa mga nagapamangkot naman naton nga mga estudyante, senior citizen, ang mga PWDs
as is na iya, may ara gid ka mo diskwento. May ara kita diskwento sa pletihan sa gihapon. Okay, alauna 46 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na food supplement syempre, ano? Ang kinanglano naton adlaw-adlaw sa aton ikaayong lawas ang Dr. Pinoy Squalene Capsule, ha? Ato naman tandugon para sa Dr. Pinoy Squalene Capsule ang natungod sa Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. And you feel that the energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home. Mascara, oh, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts.
silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan Tido lagi ha. nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo ginabakal simpul ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginharay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng muna kag Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo
basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. You hear that? Sa karon man nga adlaw Martes, Oktubre 4, tuig 2022, ano na, Tita Wilma, pila na lang iya kaadlaw ang nabilin kag mag-aabot na nga adlaw sing Pasko. 82 na. 82 na lang kaadlaw, Pasko na. Pero ang atong dara mga palangga, mga tagpalamatingan nga upod online, relax lang kamuda, kabalikan ta lang kamuda karon ha. Kag tamyawon lang kamuna karon ni Tita Wea. Pasiplatan ko anay sa makadaling aton dari text hotline. Panyaga ta balunggay, may sampaw isda, ang isda gin sampawan balunggay ni Tatay Tony, 80 to 20 mayong hapon lang dira sa imo. Yes, Domio family, dira sa Barangay San Teodoro, Binalbagan, sa Pakaw, Bantayan, Kabangkalan, si Junjun Lambatin, nagatamyaw, no? Kay Ma'am Monica, Sandra, kag kay Baby Girl. Madamo gid nga salamat kag maayong hapon man. Tita Wilma, ginatamyaw ko man, pamilya Alyosa, kag Pasamante family. Ang nagatamyaw si Inda Yolanda Pasamante. Tita Halong, okay, 0197. May damo gid nga salamat. Hi Tita We, happy Tuesday. Sa tanan nga taga Action Radio, bago lang ko tapos panyaga ta. Dayon ko di pusing sa balkon kay programo na
ta madula gid. Madulang madula gid ta ang katuyo ko kuni imo na programa iban ginatuyo ikaw ka kadula. Tiari naman pamilya ko ta. Alya family Balyagosa kag Feria family, Villar family. Okay, Laila naman, Inday Laila, kamusta ikaw? Laila nita si Laila naman nita. Mapatay radyo tapos ko basang horoscope kay ang drama gabi naman basta kay Eric naman ay sakto na kag nagabantay man siya sang resulta sang STL 7 to 6:30 madamo gid nga salamat. Okay, alas 2 na iba na tunda nga mga mensahe, relax lang ana. Dahil si Tita Wilma magabasa anay sang atong sulat para karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ngayon man pagbasahon nga sulat sa karon nga hapon ginpadala man sa aton sa ning Facebook account. Taga Ibi Magalona, lang da sa mga taga Ibi Magalona mayong hapon lang da. Aga patawag siya sa ngalan nga Aida. Kag ang mensahe ni Aida lipot lang niya. Ang mensahe ni Aida nagasiling. Dear Tita Wilma, kumusta lang kag maayong hapon sa tanan gid. Nga nagapamati sa programa This Is My Life sang inyo estasyon, Action Radio. Isama na ko sa madamo nga nagapamati sang tanan ninyo nga programa. Kalingawan, diri sa amon balay, kag sa palibot man. Ti salamat, gidi, no? Kung ang iban nagapadala sang ila problema kag eksperyensya sa This Is My Life, may ara man ako, Tita Wilma. Mas salimuot lang galing ang problema nga pangayuan ko advice sa imo. Ako gali si Aida sang Ibi Magalona, hindi ko na tuod nga ngalan. Ako may bana, kag nag-abroad siya para magtrabaho. Wala pa kami sang bata, Tita Wilma. Pero paglakat niya, primero okay pa man ang communication namon. Pero pagkaligad sang isa ka tuig, hindi ko na maintindihan kung nga hindi ko na siya makontak. Wala man sang makasugid sa akon kundi na siya subong. Kag indeklarar siya nga missing, kag ginapangita pa hasta subong. 7 ka tuig na ato, Tita Wilma, nga nakaligad. Kag tungod man dira, nga wala gid ako bisan gamay nga impormasyon sa iya. Bisan sa iya na lang pamilya, kung ano na ang iya sitwasyon. Ang nagapangaluyag sa akon nga best friend ko, ginbaton ko. So far, okay man kami, kag happy man ako. Galing wala ginapaabot, Tita Wilma. May balita ako nga nabaton. Buhi pagali siya. Agay. No? Ina ang problema. Kung anong himuon ko. Kasal kami. Kag sigurado nga mabalik siya sa akon para nga mag-upod kami liwat.
Galing Tita Wilma, sa tuod lang, wala na ako balatyagon sa iya. Wala na ang love. Siguro tungod sa kadugayon, kag sa kalain sang buot kun nga nadula ina. Matawhay subong ang akon pagpangabuhi, kag okay man, upod ang anay ko best friend, nga bana ko na subong. Galing ang akon ginatanaw, basi kon magpauli siya diri sa amon, kag magkitaay kami problema ina. Ina man ang rason nga ginpadala ko ini sa This Is My Life. Kag kabay nga mabuligan mo man ako sa labing madali nga panahon. Salamat gid kag mayong adlaw lang ang nagapasalamat, Aida sang Ibi Magalona. Okay, mayong hapon kag masalamat man sa imo Aida sang Ibi Magalona sa imo paambit sining hitabo sa imo kabuhi. Nga makabig mo sa karon makabig mo ya sa karon nga insakto gali tawe. Makabig mo sa karon nga problema para sa imo. Amo na galing no mo-wonder ka lang bala kay nga pagkatapos ng tanan, no? Pagkatapos ng tanan abi mo wala na gali ay wala ka kabalo, hindi na gali, ara gali siya. Ang kakulang balas kung kaisa sang komunikasyon nga amo ni subong kahapos ang tanan. Ha? Moderno na ang tanan, pindot-pindot lang ang kinahanglan basta may load lang or internet connection, okay na. Galing tungod man kung kaisa sa mga sirkumstansya nga wala kita makahibalo kung nga nagatuhaw ang problema na sa aton sinikabuhi. Makasiling kita ba lang nga medyo komplikado or medyo makahambal ka nga magamo ang imo sini problema, kinahanglan gid man. Mangin problema siya kung hindi mo gilayon ma-aksyonan na. Pero una sa tanan, Inday, Aida, amo ginang kabuhi naton, di ba? Ang kabuhi tadi sa kalibutan, di gid naton mapaktan mo. Hindi ta kabalo kung ano ang matabo karon sa palaabuton, hindi ta kabalo kung ano ang mangin kabuhi tabuas, hindi ta kabalo kung ano naman nga pagtilaw ang aton masumalang, wala man ta kahibalo kung ano nga klase sang grasya ang aton mabaton. Di ba la? Ang himuon lang gid naton sa nasiling na ni Titi Wilma as always dere bisan ano pa ang aton masumalang, aton ma-encounter, padayon lang ang aton kabuhi. Kag may ara mga hitabo sa aton kabuhi nga wala ginaton gina-expectar. Di ba la? May ara gid nga kung kaisa wala tuod naton gina-expectar, masiling ka bala nga nano ni man. Masiling kang kisa ido hindi ko madalahaw na kisa do hindi ko makayanan ni maano ko man. Dama mo na bala kung kaisa nagapalunoy ka na lang amo nang isa kung kaisa nagaka-depress ang iban. Nga sa diin hindi mo na bala mapasangkad pa ang imo sinipaminsaron. Hindi mo na mapasangkad pa pati imo balatyagon. Hindi mo na mapasangkad ang tanan nga nagakatabo sa imo sinikabuhi. Nga kung kaisa naga-come up ikaw sa isa ka solusyon nga matalupangdan mo sa uli ay sala gali. Na, di ba la? So feeling naton para sa imo wala ka man magsala, sa imo nang indesisyon sa matapos or makaligad ang 7 katuig nga pagkadula niya sa imo pagkatapos amo sina ang natabo. Na mo na bala na gulpi lang mabalik. Abi mo wala na, abi mo gali na ano lang to siya na lumusa sa sabaw do sa ulihin naglutaw do mo na bala na. So unexpected problema gid para sa imo. Kay timayo lang kung why ka pa commitment. Why mo pa natugyan ang kaugalingon mo ang imo kabuhi sa isa ka tawo nga hindi man iban gani sa imo. Kay ti suod mo man nga abyan sang una,
Ngati pagkadula sang bana mo kag nakita niya nga nagaproblema, ikaw mo nagtanay sang iya gugma sa imo nga ginbaton mo man. Nga amo ang nakabulong sang imo kalisod, kasakit nga naangkon tungod sang wala na ninyo komunikasyon sang imo bana. Makon mo 7 ka tuig kun imo lang pamensaron, may lang gani kaway pa kamo kabataan, no? Kung may kabataan pagid kamo siguro ano ayhan nga problema ang imo sini nga maagyan. Pero bisan magkainano pa, since nga kasado ka mo, kay bana panawag mo mo, na dapat gid gihapon nga magatubangay kag magistoryahanay kamo nga duha. Formalidad, likaw lain buot, likaw problema nga dako, di ba? Amo na siya ang himuon ta. Medyo magamo ang problema. Dapat lang gid iya inday ayda na nga magsugilanunay kamo sang imo sinibana. Nga kinahanglan maintindihan niya ikaw kung nga nahimo mo ina nga desisyon. Kay kung lang tawon sa kalawig sang panahon, nga wala ka contact sa iya, kag siya man sa imo, sa tagsa sa inyo nga duha, di siguro hindi man nasala nga ma-develop man ang imo balityagon, mahatag mo man ang imo pagsalig sa iban. Kay ti, naintindihan taman ang sitwasyon, inday ayda, tawo ka lang. Kag since nga tawo lang, bisan ano mo pa kung kaisa kapag likaw sa kung ano man, may mga nagaabot sa aton kabuhi nga makatulod sa aton sa paghimo sang isa ka desisyon. Pero sa piyak naman nga bahin, kung tanawon ta bala, sa kalawigon sa panahon, huway takabalo sang rason, sa sulod sang 7 ka tuig nga wala sa komunikasyon sa imo, wala takabalo sang rason sina, kung bala dapat naton siya basulon, o kung hindi, kung bala may sala siya, o kung wala. Pero, on the other hand, kung ang taon ta may sala gid siya, kaya wala gid siya naninguha. Wala bala siya nag-effort man lang nga mapalabot sa imo, kung may masugid lang siya sa iban nga makapalabot sa imo nga may natabo nga amo na, pero minihoy wala gani ko na kung palang taon wala gid siya sang mabasol sa imo. Pamangkot na sa kalawig sang panahon na makon mo 7 ka tuig, no, wala ka gid sang nabatian, but silingon siyang nagkulang, hindi ka ikaw. Para nga maintindihan kaniya, in kaso por kaso ginman, nga magsumalangay inyo banas or magpakita siya sa imo, sa nambal na ni Tita Wilma, subong pa lang, magpangamuyo ka na. Magpangamuyo ka sa mahal nga Diyos, nga hatagan kaniya sang mga maayo nga ideya, giyahan niya ikaw kung anong dapat mo himuon, kag kung ano ang iplastar mo sa bana mo, kung nga amo sinang naabdan sang pangabuhi mo sa karon. Nga kabay nga mabaton man niya kung nga nakadesisyon ikaw sang amo sina, kag mabaton niya yung sitwasyon mo. Ang pagpangamuyo hindi malain, hindi na malain sa tanan nga hitabo sa aton kabuhi. Amo na gani nahambal ni Tita Wilma nga kon ano man ang aton gina-experience sa aton kabuhi, pagtilaw man o kung grasya man o kung ano kasakit nga mga problema ang aton sinimaabtan, iapid gid naton ina sa aton pagtawag sang iya ngalan. Kay siya mismo hindi magdalok sang iya sininga, grasya para sa aton. Blessing para sa aton, blessing para sa imo nga hatagan ikaw sang guidance kung ano ang imo dapat himuon sa imo sitwasyon sa karon. Hindi man ko makasiling totally no nga sala niya tungod sa malawig nga panahon. Mas nami gid siguro anay inday ayda na preparahan mo na lang ang sitwasyon tungod ara na inasubong, no? Kag ipangamuyo mo lang nga hindi siya mangin violente. Ang iya bala reaction, no? Hindi siya mangin violente sa naabtan mo subong, kag tagaan lang kamo maayo nga balatyagon kag paminsaron sa inyo pag-atubangay, kag maplastar ninyo ang sitwasyon sang tagsa-tagsa nga wala sang basulay nga matabo. Naamo na ganing hambal naton bala sa mga naganubyahanay, na sa mga nag-aasawahay, nga kun kamu gani
palangabuhi paamo ka na. Kung kamo gani magpalangabuhi, kinahanglan kun maglayo ay bisan pagani sa mga naganubyahanay. Kabudlay gin man kung maglayo ay kag wala komunikasyon mo kaysa nahambal na ni Tita Wilma sa isa ka relasyon, anuman nga klase sang relasyon, especially sa mag-asawa, sa magpamilya, na kag bisan sa naganubyahanay pa lang, kinahanglan may komunikasyon. Kay ang komunikasyon, isa sa mga liyabe sa pagpabakod sang inyo relasyon, sa pagkilalahay sang tulid sa tagsa-tagsa, kag makit-an man naton ang mga diferensya sang isa kag isa nga sa diin kita na makatuon sa pagbaton sang kun anuman ang diferensya niya. Amo lang kabuhi, tadibi sa kalibutan. Amo ginayang kabuhi na diri sa kalibutan. Pero hindi, kan katanaon tang sitwasyon mo, balikan ko. Hindi ka man mabasol naton. Hindi man naton siya mabasol. Wala na plaster naton kung ano gyud ang rason sa likod sang tanan. Kag ikaw naman, hindi man naton mabasol tungod sa kalawigon nga panahon nga pagkadula niya nga wala ikaw impormasyon, may matarong man ikaw sa pagdesisyon para sa imo kaugalingon nga kabuhi, di ba na? Ang ending na lang sina iya nga himuon mo inday ayda hulata nga mag-abot siya, nga magpakita siya sa imo. Galing kay ga-wonder lang ko bala inday aids. Sang tion nga naglakat siya, ang iya pamilya ya diin, ginikanan niya or mga utod siya. Basta relatives na lang niya, wala kagisang nakilalaan o kung wala kagisang napamangkutan sina sa ila, wala mo ina na mentionar. Kaya daw ka imposible bala. Pero kung magsiling ara mo ng iya pamilya, kag sila mismo, galing ka timay na may ari ka dilin niya sang imo sinimensahe nga naghambal nga missing kag hasta subong ginapangita Manila. Na? So, inchendi na lang ni Tita Wilma nga pamilya niya ina ang nagapangita sa iya nga hasta subong wala balita kundiin siya. Kundin mo man nasagap inang informasyon nga buhi gali siya, kabay nga matuod nga buhi siya para nga masanagan ang isyu sa tunga ninyo nga duha kag makapangabuhi ikaw upod man sa imo sina partner no sa karon nga kinahanglan makaangkon kamo tagsa-tagsa ang bana mo kag ikaw sang maayo matawhay nga wala problema nga pagpangabuhi. Nga pangamuyo mo lang gid inday aids nga magaresulta ang tanan sa maayo nga pagsugilanunay. Kay ang tanan bisan ano nga klase sang problema kun pungkuan kag hambalan makaangkon sang solusyon. Sang sa magpakatiga ang tagsa-tagsa kag magpakaisog ang isa kag isa kundi dako nga problema no kinahanglan kulang kumbaga bala chill lang kita na sa aton sini problema nga bisan masiling ka na seryoso na chill ka pa imo na pero kinahanglan gid naton kay ang tanan nga problema kag pagtilaw nga nagabot sa aton kaugalingo sa aton kabuhi hindi nato na masulbar no sa pagka magmatinaas-taason kita kag let's say ang mindsetting mo gusto mo ya gamot gamo gina pero kung ang mindsetting mo nagapamansar ka nga gusto ko mangin matawhay lang kag maayo ang dangtan sang pagsugilanunay biit ihatag ina sa imo di bala. Alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati kun may ara kamo no kun may ara kamo matugda para sa atong letter sender karon nga hapon na ara lang aton text hotline na 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ang mga naka-online naman, pwede ka mo makakontact dira sa aton, pwede man ka mo makapost ng inyo sini nga mga opinion sa aton sini chat room. Na? Kay basahon ina naton karon pagbalik man naton. Kag sa iban man dira, sa gusto man nga magpaambit sang kabahin sang ila kabuhi
mapait man ba mapait problema man o kon kadalagan nga nakatag sa imo leksyon o kon kapaslawan kag nakatag sa imo problema. Kabay nga ina man makatag inspirasyon, makatag man leksyon or magamit nga pala hinandigan sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati. Pwede gini na mapadala sa aton sa ni the programa This Is My Life, no? Pwede nyo masulat kag mapadala diri. This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man pagi sa aton sa ni Facebook page, Action Wilma Sugaton, hindi gani sa aton personal account, Wilma Antopina Sugaton. Pwede gida, pero since nga tahaw-tahaw naman ang pandemic, nga pwede na ta makagwa gani, iban makita mo, wala naman nagagamit face mask, pwede naman ka mo makapamashare diri sa Action Radio. Pwede nyo na maduhol diri sa amon, kay mabaton gidi na ni Tita Wilma diri sa This Is My Life. Okay? Alas 2:22, Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang, mabalik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. I'm getting ready, getting ready. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay, sa mga naka-online anay din na mayong hapon lang ha. Kamusta lang daano? Manjo Arneho, mayong hapon action Tita Wilma. Ga-monitor kami from Hisusa Heights. No? From Hisusa Heights, Estefania. Liyog lang tamyaw kay Diana Villanueva kay Julian Arneho. Hello, Ma'am Aina Sinoro. Mayong hapon lang sa imo dira. Salamat, Genan. Yes, Ma'am Ahna. Greet you lang si... iya son-in-law. Happy birthday kay Reynaldo Garcia Dalamaf, ma'am. Ha? Reynaldo Garcia Dalamaf. Happy birthday sa imo halin sa imo sininga mother-in-law. Okay. Kag
Alma Gonzalez posisyon, kamusta lang ko no? Brown out di sa Barangay Mansilingan, monitor lang ko di Yes, Ma'am Alma Gonzalez posisyon, salamat gid. Wala kami hands, importante. Oh, ano ina, Ma'am Aina, hindi ko mag-gets. Mayong hapon dira Tita Wilma kay Mr. Arthur Jeff Villazor, kay Vanessa, kay Doc Matt Mayo, kay kay Mama Lulit Dialagdon, Papa Joe Dialagdon, kay Noel Amar, kag Alma Olegon, kag sa tanan niya nga pamilya dira sa may Pandanon DSB, salamat gid. Ma'am Jinky Dialagdon, salamat gid ha. Gamay sa altar gaulan grasya. Okay. Juvie Munara, salamat gid. Tita We, ari naman kami aga pamati na gyapon sa may Celine Homes, kag stay healthy always. More power and God bless you and your family. Thanks gid Ma'am Virgie. Novi Magapan, mayong hapon lang aga. Monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Okay. Siling ni Ma'am Elizabeth Gamala. Kung naman yung hapon man, God bless you and your family and keep safe always. Thanks gid Ma'am. Okay, nagapamati sa imo tamyaw ko ng Buday, Maylin Algen ng Corazon. Hulat mga bata namon sa school sa may Abuanan, Bago City. Carmen Chu Shason Biboso ba mga Iloy ini. Sa inyo dira salamat gid ha kag mayong hapon man. Barky Tribe, salamat man. Ging Carbos, okay. Ging Carbos, mayong hapon lang Tita We. Monitor lang kami sa La Carlota, ha? Okay, relax lang kamo daanay, Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagkiko kay basta ko nadala nagi kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan Sa ako. itong sini-text hotline, tawil mamayong hapon lang da. Ang masiling ko lang ay day, ara gali-dali lang gid ha, siling niya. Ang masiling ko lang kay Aida, wala siya dapat kabalakan kay sala gina sang banaya. Romeo Gordon ni Asa sa Lapay Dawis. Bayawan City. Wow! Sa mga taga Bayawan, dira madamo gin nga salamat. Sir Gordon, dira sa may Lapay Dawis, Bayawan, salamat man sa paghatag mo sa imo reaction. 9978, madamo gin nga salamat. Good PM, Tita We, halin kay 0804. Tita We, naminaw mi sa imo programa, Tita. Og horoscope, kauban ko si Wiwing Nalaba. Salamat gid sa inyo dira ha. Maayong hapon lang gid. Siling naman ni 8220, ginabandonar ka sang bana mo sa civil law, 7 years ngay abandonar mo ang asawa mo, pwede ka nakapangita bag-o, but pamalandungi anay. Laygay ni Tawe. Kay tama na kay pregid kay Lord ha. Tatay Tony. Salamat gid Tayton. Husto man si Tatay Tony sa iya sininga opinion. Okay, hi Tawe. Good PM. Happy Tuesday sa tanan nga taga-aksyon. Okay. Yes. So, si Sarah Gonzales. Salamat gid. Ara lang sila kunuman nagapamati sa Action Radio Bacolod. Salamat gid abo. Ano ni siya yaw? Ay mangayo saya textmate na. Okay, kung mangayo gani textmate ano? Kinahanglan imo numero ang ihatag mo. Okay? Kag kinahanglan kamo ang mag-screen sa gusto iya nga kung gusto ninyo, may mag-contact gani sa inyo. Kamu screen kung gustuhon ninyo nga padayon sa pagpakigabyan sa iya or hindi. Girl lang iya gusto nga ma-textmate si Arnel Sangle Castillana. Maghalong-halong lang kagwaylag. Wala lang bala halitay, kundi maayuhay lang, miguhay lang, no? Lingaw-lingaw lang, pero wala halitay. Okay, sa mga interesado nga mga girls nga gusto makig-friends sa iya cellphone number, 0948-725-8664. Again, 0948-725-8664. Okay, enough na Tita Wilma. Alas 2:35 na Action Radio Philippine Standard Time. Padayon kita. Alas 2:35 kadto na kita sa mga zodiac sign para man sa aton horoscope. Karon nga adlaw Martes. Oktobre 4, tuig 2022. Ay, sa mga nag-celebrate na sa ilang birthday, gali happy birthday lang da, karon lang, ha? Okay, sa mga Libra, una naton nga zodiac sign Libra, ang mga Libra na tawo, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, kung pwede likawan mo or ninyo mga Libra nga makibais sa mga upod nyo dira sa inyo trabaho, kung sa inyo man obra, o kung sa upod man ninyo sa balay na. Kag kung pwede pa lang, sino sa imo or sa inyo horoscope mga Libranian,
abi arigluhaman ng inyo ang imo or inyo mga schedule para nga hindi magdururupol ang inyo sini trabaho. Karon man nga adlaw may ara kamo importante nga pagadesisyonan kag luyag man ipahibalo sa inyo horoscope ara sa bahin sa nga kaayuhan ang inyo sitwasyon sa karon, ha? Ina kon magkalma lang kag hindi bala magpagulpi-gulpi na kinanglan kalmado lang na kinahanglan gid hindi ka magpahinali kay kabudlay magpahinali kung kaisa nagahinulsul kita apamo kana bala masuwerte nga mga numero libra 1 7 33 kag 34. Red is your lucky color. Ang mga Scorpio, katuwang na ito na yung mga Scorpio. Ang mga Scorpio, amo naman ining mga natawo, Oktobre 24, tubtum Nobyembre 22. Ang mga Scorpio, subong adlaw, baw. Mahatag mo gid ang imo masarangan, tanan nga masarangan mo sa imo trabaho. Ipakita mo gid or ipakita kag i-prove mo gid sa ila nga may ikasarang kag abilidad ikaw. Pero ari may panumduman ang Scorpio. Ang imo sini zodiac sign. Halungan, kung may kwarta ka, halungan mo kwarta mo. O kung halungan mo man cellphone mo, samtang ara ikaw sa salakyan o kung nagasakay ikaw o kung ara ka man sa dalanon. Mga maswerte nga mga numero sa mga Scorpio, 7, 11, 25 kag 33, your lucky color is Nile Green. Kadtuay naman naton ang mga Sagittarius. Ang mga Sagittarius na tawo Nobyembre 23 tubtub Disyembre 21. Sagittarius, ariho, hambal sa imo naman niya horoscope karon nga adlaw. Kung ano man ang himuon mo, kinahanglan planuhon mo gid permi. Kaglikawan mo man nga mangin emotional ikaw karon nga adlaw. Kag inang masami nga pagbatyag mo nga nagalingin imo ulo, nga daw na nagakahilo ikaw, hambal sa imo horoscope kinahanglan magpatanaw ikaw sa doktor. Sagittarius, 3, 7, 16 kag 30. Coral red is your lucky color. Sa iluhan naman naton ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn amo ini mga natawo Disyembre 22 tubtub Enero 19. Capricorn ari ay. Capricorn naman sa inyo diri horoscope po. Likawan gid nga maakig. Likawan gid nga mairitar ikaw. Kontrolan ka hugalingon mo. Kay nga abaw maghalong gid kamo mga Capricornian sa mga tawo nga do ginatakos gid ang inyo pasensya. Do ginatakos gid kun hasta diin kay gusto gid nila magwa ka kamo sa inyo panit bo kita. May ara gid man ang mga tawo nga mao sina nga mga sunlugano no. Pero Capricornian tungod sang imo pag-control sang imo kaugalingon, yes, mangin madinalagon kaya sa imo himuon kag matapos mong imo trabaho, happy ikaw sa bilog nga adlaw. Sino pierde sila, di ba? Mas swerte nga mga numero sa Capricorn, 4, 11, 15 kag 28, lucky color electric blue. Kay tuway na may neton ang Aquarius. Ang mga Aquarius naman ini mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Ang mga Aquarius, kung may ara ka mo transaksyon, abi ninyo, kung may transaksyon, kamo gusto nyo maayong resulta, gani kinahanglan sa pagbutlak sang adlaw, aga pa. Inyo na ina-preparahan kag patigayunon. Kag suno man sa inyo sini zodiac sign karon nga adlaw, Aquarius, halungan man ninyo nga hindi kamo makasakit sa balatyagon sang iban. Mga maswerte nga mga numero 4, 13, 25 kag 30, sky blue is your lucky color. Kadtuay naman nato ng zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces amo ini mga natawo Pebrero 19 tubtum Marso 20. Yes, Pisces, inchindihon kag paminsaron sang maayo ang mga detalye kung ano man ina,
antes ka magperma sa kung anuman nga kasugtanan dira o kung antes ka magkomporme sa kung ano nga sitwasyon dira, ha? Kinanglan maintindihan mo gid, kinanglan mapaminsaran mo gid, kay kabudlay maghinulsol sa ulihi. Hindi ka gid basta-basta magsalig, Pisces, suno ina sa imo horoscope for today. Maswati nga mga numero 2, 5, 6, kag 37. Your lucky color is emerald green. Actually, nauna pa lang nga hutong sa mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope karon iya nga adlaw sang Martes na adlaw sang Martes mayong hapon lang na sa inyo sa liwat. Pakira Karyan Sheila mayong hapon, Ma'am Wilma. Yes, Malumina mayong hapon man kay Evelyn Martires. Salamat. Ta, monitor ko sa imo, ari kami Pierre Iloilo. Wow. In the runner reader, Trava, good afternoon. Halong kamo sa pagbiyahe. Pod kamo ni Daddy mo, Janice? Yes, paghalong gid kamo. Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon titawe. Kag subuman kay Joanne Salmeti Isiha. Kag Ray Flores Baryoga, mayong hapon. Yes, Ma'am Wilma. Na mayong hapon, pa-shout out lang kay Baby Lexine Heart nga nagamaoy ba kag kay EJ Bazooka Banal nga wala nag-eskwela haw pa mo kay na relax na iban pag gineton nga mga greetings mabalik si Tita Wilma pagkatapos sini. Ari na sa Bacolod. Okay, sa mga naka-online be. Hello, Barky Tribe. About sa mga taga La Carlota, Dadiging Carlos, salamat gid. No mayong hapon, ara lang sila iya sa may La Carlota. Be, din paggid. Ara si Barry Moses Yulon or Bing kag Gina Galicia. Always man sila nagapamati sa action kag nagaupod kay Tita Wilma karon. Okay. Kay Joanne Salmeti Ihida, or Isiha, I'm sorry, good afternoon, Wilma. Okay, kay Lex Danid. Lex Danid, gidya. Pa-shout out lang yun kay Baby Lexine Heart. Nga, gapasutil, hindi guro magtulog. Okay, siling man ni Mama Ana Sinoro, amon na action Wilma, adangop gid sa pagpangamuyo, magkapahagan-hagan sang problema. Pangamuyo kuno is powerful gid. Yes, Ma'am Ana Sinoro, salamat gid sa imo. Suggestion lang to ni Ma'am Ana sa aton sinila letter sender. Kag sakto gina Tita, we advise mo sender, updon mo gid always si God sa imo pagpangamuyo. Kay ang simple nga faith is a perfect faith, na mas solve gid ina. Yes, Sister Virgil Pinda, salamat gid abaw nga mga anak ko. Tita Wilma always watching here in Panglao, Bohol. Regards ko Tito Fred Salanga. Yes, Ma'am Criselda Balindes Iman. Sinong Fred? Okay, Ma'am. Thank you, Gid. Criselda Balindes Iman. Wala kami handa, importante pangamuyo. Yes. Nga may ano, Ma'am, na diding sa imo galing nga brother-in-law nga birthday niya. Importante good health lang ana. Pasalamat lang for another year nga regalo sang kabuhi sa aton. Diding alohamiento, may damo nga salamat mayong hapon. Dilaos Tita We, kaabot pa ko ba? Dira kami halin sa Bacolod, upod kami ni Nanay Isabel, paliwaliwa to. Edilaw, salamat gid. Yes, salamat. Evelyn Sinaon, Tita Wilma, magwit lang ko kay Nanay Evangeline. Wow, happy 89th birthday. Okay na. Balikan talang ka mo naman karon, pag may time, relax lang. Salamat gid.
Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Sing aton diri texter 4212 sing niya good PM tawe dugay kuman makats up ang cellphone number ba hehe ari lang ko diga pamati sa Central Tabaw Valladolid Ma'am Susan niya 4212 adlaw-adlaw at sa tanan nga programa sa Action Radio ginamensionar ginang amon sini text hotline ayawan sa kuno legas but anyway ma'am happy to hear nga nakumpleto mo ang numero sa text hotline kag nakasend ikaw sang imo message na 4212 salamat gid sa imo na may ari pa gid ha may ari pa diho nga reaksyon para sa aton sini letter sender. Siling niya 7255 pahabol yan ni. Good PM to Wilma para sa imo Aida. Nagmadali siya pangita sang ginbulos mo sa bulos mo sa bana. Pwede ka niya nagmadali ka sa pagpangita ginbulos sa bana. Pwede ka niya mapasakaan sang panumbungon kay kasado ka sa iya kay bisan pila ka katuig pabilin nga legal
ang kasal ninyo. Ang mahimo siguro ipa-annul ang kasal ninyo, kinahanglan may mga ground ka. Pareho sang hindi niya pag-communicate sa imo sang pito ka tuig. Well, anyway, thank you gid sa opinion 7255. No, lain-lain man nga mga opinion, pero pinaka the best na muna siling naton hindi malain ang magbaton kita sa mga suggestions, recommendations, advice, pero kinanglan kita nga natungdan kabalo kita magbinag-binag sang sitwasyon. Much better when it comes to legalization. Inday ayda mamangkot kagid sa otorisado na sino sa mga legal nga mga bagay ang pwede naton mapamangkutan. Palapit ka sa isa ka abogado na para mabalaan naton ang legalidad na tungod dira. Kay kung pamatian naton ang opinion sang tagsa-tagsa, may mga punto gyud. May mga punto kag mga husto man. Pero mas nami to make sure may kabalo may ara gid nga inang otorisado nga maka deklarar kung anong maayo gyud nga himuon na di bala nga ano nga ground, ano ang rason nga dapat naton himo, nga dapat naton ipangatarungan para hindi ikaw maapektuhan sang dako kag hindi ikaw magproblema sang dako. Right? Yes, sige apadayunon tanay ni. Ha? Alas 2:52 Action Radio Philippine Standard Time. Happy birthday. Di na to si 89th birthday nga nagsaulog sang iya 89th birthday, na? Happy birthday. Di na to ginatitawi. Happy 89th birthday sa iya mother dear, na? Kay Nanay Evangeline. Happy 89th birthday. Idi wow from Evelyn Sinaon. Happy birthday. Kay Baby Shane, manang siya, may Baby Shane, inday siya si Baby siya si Axie, na? Happy birthday manang, mapila na siya gani, 6 or 7 years old manang natawag namon sa iya mo, na? Baby Chelsea, happy birthday sa imo, nan. Halin kay Mama Mugo, kag syempre man kay Mama Mujam, kag sa tanan-tanan gid. Happy birthday. Kag sa iban paginaton nga mga kauturan nga nagasaulog sang ila birthday karon nga adlaw, happy birthday and God bless you more. Be happy and enjoy kung may celebration bisan wala pa kinahanglan gid nga mangin happy, na? Carl Kenneth Caniete, ginagreet lang si Laika May sang EB National High School. May damo gid nga salamat. Kag mayong hapon man, dali lang gid ha, kalitan ko lang na siya. Crizel May. Anong plido na gina? Yes, my dear, na nakita ko ang imugin send kay Tita Wilma. Matagaan gina chance maano ko lang. Mabasa ko ang kaundan kay liputon talang girl, ha? Ang imo siningagin padala nga message kay Tita Wilma. Okay? Padayuno naton ang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Di natatawi, ara na ta sa Aries, no? Ang mga Aries, mga natao Marso 21, tubtob Abril 19. Aries, may plano ka nga magpaliwaliwa o kung magbiyahe, suno sa imong horoscope, ipaiway lang anay ina. Kay nga, daw hindi naming epekto, daw hindi namin ang resulta, ay, hindi ka magmandinalagon. Suno sa imong horoscope, na? Kag ari pagid, likawan mo nga mahigot ka sa isa ka pangako. Kay nga, hindi mo makaya nga tumanon ina. So, hindi ka na maghagay promisa kay kabudlay not unless nga may ginauyatan ka na. 5, 19, 37, kag 41 mga maswerte nga numero. Peach is your lucky color. Katuan naman natin ang Taurus. No? Ang mga Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Ang mga Taurian, o ikaw mismo Taurian, makabaton ikaw sa informasyon karon nga adlaw. If not, no, balita, pwede gid, no? Nga makapabag-uman sa dalagan sang imo trabaho. Pero karon nga adlaw, suno sa imo horoscope, mangin malipayon ikaw. 12, 21, 24, kag 40 mga maswerte nga numero. Pink is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Gemini. Ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Wow!
ang mga Gemini do ginakompormihan gidya sang panahon ng adlaw nyo para makapaliwaliwa kamo kag makapulo pa masya. Wow. Na sana all siling nila no. Ang madugay mo man nga ginahandom mahatagan ina katumanan Gemini. Mga maswerte nga mga numero 9, 24, 29 kag 32. Your lucky color is green. Kag mga Cancer, yes, ang mga Cancer naman, na tao Hunyo 22 tubtob Hulyo 22, mga Cancer or mga Cancerian, pamati, suno sa inyo horoscope, hindi lang magpadala-dala sa silabo sang inyo balatyagon. Kay nga, kabudlay kung magpadala-dala ka mo, kay basi bala, mabutang ka mo sa kapahamakan, kag pagahinulsulan pa ninyo ina. Pero sa piyaksina, may balita ikaw or kamo nga mabaton. Yes, mga Cancer, maswerte nga mga numero 9, 15, 29 kag 39. Gray is your lucky color. Kadto naman kita sa zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo naman itaw Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Leo, kung may plano ikaw, abihin mo agilayon, likawan, kung anong plano mo himua dahil likawin ablang imo balabatasan nga karon lang bala. Dugay-dugay lang Pwede karon lang, masaya kung hindi pa ganit kuliton mo tig agad na mamuna tig-agid singganan ka karon lang. May ara na ng abatasan subong, no? Mga young ones, joke lang pero tuon na. Kung magmapisan lang, Leo, kinahanglan magmapisan ka mo, imuan nyo bala? Kay nga, may reward ka mo dira, so mangin happy ka mo. Maswerte naman nga mga numero 2, 13, 24, kag 40, beige is your lucky color. Kag siyempre katapusan natin nga zodiac sign Virgo. Ang mga Virgo naman Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Mga Virgo niyan, ano ang inyo sini horoscope for today? Abe, pasimplantan, kinahanglan Virgo, kung nagatrabaho ka mo, magserbi ka mo, nga honest na. Kinahanglan, may sinseridad, tampad ka mo sa trabaho niyo. Na? Kay nga, ang imo way or path mo na regarding sa imo trabaho pakadtugid sa kaayuhan. Kag kinahanglan hindi mo pagbaguhon ang imo pamatasan. Virgo, mga maswerte nga mga numero 11, 13, 29 kag 40, orange is your lucky color. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope karon iya nga adlaw. Martes na Martes, ano gani Tita Wilma? Oktobre 4 tuig 2022. Sa liwat sulito ni Tita Wilma, 82 days na lang bilin. Merry Christmas na sa inyo tanan. So in advance, happy gidya, Happy New Year. Merry Christmas, Happy Christmas no para sa itong tanan. Dira sa binalbagan kay Marilo Varon, gapamatiman, and of course kay nang Betty Lau sa Triple K, may yung hapon lang dira. Pa-shout out lang, Shiloh Barber Shop from Talisay. Jen Ray Diaz Manggayon, mayong hapon. Okay. Dali naman si platan ko di. Hala, breaking news, ang press secretary na sang Malacanang ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga si Trexie Cruz Angeles, kibabay na siya, nag-resign. Rason, tungod suno sa report sang iya medical reason, health condition niya siguro. Inagin confirmar man from Malacanang. Ay, oo. Kag siyempre, may ara pagid isa. Former Executive Secretary Vic Rodriguez, hindi nakabahin sang cabinet ni Presidente Marcos Jr. Ay na naman yun pabutyag ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ay Well, anyway, Tita Wet, no comment, ha? In Pontolis Stress Action Radio Philippine Standard Time, ato na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life
flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Your tita Jane Candido Hildore. Wow. Happy birthday lang. Kag yes, Tita Wilma. Tiuna sang pagpaalam naton karon iya nga hapon sa aton sini pagpangalagad sa This Is My Life. Sa mga wala naton maabtan, pasensya lang. Pero okay lang ina siya. Mabawi gihapon si Tita Wilma sa inyo. January Diaz Mangayon. Ang ato naman Bible verse of the day halin sa Psalm chapter 37 verse 1-3. The steps of good man are ordered by the Lord, and He delights in His way. Buwas na naman, salamat gid. Standby sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.